Finally, having this day as our last day. Sa liwat, madamong nga salamat. Ano po para sa among mga customers nga nagpaghawid gid nga magpabilin kami sa pag-serbisyo paghatag sang manami na siopaw kag gumi. Pero on the other side, siguro it's time na gid nga basta na lang man gid kami diri. For the last time, gusto ko gid magpasalamat in behalf sa Nestas Management sa tanan namon nga mga suki na nagadalagusog sa subong para lang gid sa amon nga iconic na siopaw. Madamo gid na salamat sa inyong nga pag-patronage sa amon nga restaurant. For 44 years we are considering sa damo nga factor like ang amon nga building, ang amon nga boss, nga nga health, considering man sa iya edad nga at 81 she has to retire na, mag-relax na, mag-enjoy sang life niya. And then para sa amon man nga mga tinawo nga sa kadugayon naman nga serbisyo sa amon, it's time naman sa ilang nga mag-enjoy naman sa ilang life after Nestas.